Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong mabata nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Empleyada nga ginaligar nagsinuplada sa mapahalin sa Civil Registrar's Office suno sa kay Mayor Albe Benitez. Duha ka mga punong barangay sa Negros Occidental ginreklamo tungod sa vote buying. Iloy patay matapos mapilpilan sang bato. Tatlo ka mga incumbents nga UNEGA officials ginakonsiderar sa pagka-busy gobernador. Kag sa good vibes, ang sigabong sa mga kanyon sa 5 de Nobyembre sa Bago City. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, good news, may yara sang rollback sa presyo sang produkto petrolyo buwas nga adlaw. Piso kag napulo ka sentimos ang inubo sa kada litro sang diesel buwas aga. Piso naman kag 5 sentimos ang rollback sa bilis ng kerosene samtang 45 sentimos naman ang iganubo sa kada litro sang gasolina. Sunod sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang development sa geopolitical events sa Middle East ang rason sa pagnubo sang bilis ng produkto petrolyo. Ang duga nga crude production output sa nga Organization of the Petroleum Exporting Countries kag ang nagpigaw nga demand bangod sang nagahuyang nga lakat sang ekonomiya. Sa number 9, Public-Private Partnership Project ang ginaplano sa paghakot sa basura sa syudad sa Bacolod. Sa Disyembre na lang kutob ang kasugtanan sa Bacolod LGU kag IPM Construction and Development Corporation nga mga private garbage collectors ng syudad. Nagaplano si Mayor Albe Benitez nga sa madason nga tuig, mapaidalom na sa public-private partnership ang pagkolekta sa basura sa syudad. Agud nga sarang man maka-invest ang mga private company nga magaserbi nga proponent sa proyekto. Ang IPM ang nagaserbi nga garbage collector kag nagadumala man sa sanitary landfill sa Barangay Felisa, Magluwas diri. Ginaplano man sa syudad ang PPP project para sa ginadihon nga recycling plant nga itukod malapit sa landfill. Ginaproseso sang LGU ang pagbakal sa 30 hektarya nga property para sa proyekto kag para sa bago nga sanitary landfill. Ang Zero Waste Program ang target sa Benitez administration. Sa number 8, unveiling sang marker sang Loretta V. Alacre Evacuation Center sa Cadiz City ang ginpatigayon Domingo nga adlaw. Antes pa man gindulong sa iya katapusan nga palahuwayan ang kadisnon nga caregiver nga napatay sa kinagamo sa Israel. Mismo si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. kag ang mga himata ni Loretta Alacre ang nag-unveil sa markers ang evacuation center nga ginhingalan sa iya. Iniya na pahamtang sa compound sang alma mater ni Alacre, ang Cadiz Viejo National High School. Suno kay Escalante, ang amo nga evacuation center ang magapahanumdum sa mga kadisnon nga mayara sang isa ka bagani sa persona ni Alacre. Si Alacre ang taga Sitio Camayan sa Barangay Cadiz Viejo kag napatay sa Israel kasunod sang pagpang-atake sang Hamas. Domingo sang hapon, ginlubong ang 49 anyos nga si Alacre. Sa number 7, Bacolod City Mayor Albe Benitez naghingiyo sang authority to sign sa Konseho sang Bacolod para sa ginaplano nga pagpatukod sa legislative building. Mayara na sa notice to proceed para sa contractor sa ginaplano nga construction sa legislative building project. Gani magahiyo man si Mayor Albe Benitez ang authority to sign halin sa sanggunian panlungsod agud nga matigayon ang kasugtanan upod sa contractor sang proyekto. Ang Legacy MKU Construction Corporation amo maga-construct sang 515 million pesos nga legislative building sa likod sa Bacolod City Government Center. Ang pondo magagikan sa 4.4 billion pesos nga loan agreement. Ginapabot sang alkalde nga masuguran ang proyekto antes matapos ang bulan sa Nobyembre. Sa 2025, ang target sa syudad nga mahuman ang legislative building. Okay, so, matagan ko authority to sign sa next nilang hearing session.
padala na ta notice to proceed. So they can start. So before the end, the year ends. By next week na siguro ba siya? Sa number 6, Assistant City Administrator ang gintalana bilang OIC. Nabakante naman nga posisyon sa peso ang ginapangitaan pa sang alkalde nga magabulos. Sa Nobyembre 15 pa natalana nga ang anunsyo ni Mayor Albi Benitez sa magabulos bilang City Administrator sang syudad. Ini matapos mag-resign si Attorney Pacifico Maghari III sang Nobyembre 1. Gani temporaryo anay nga ginapoint sang alkalde si Assistant City Administrator Attorney Love Dignadice bilang officer in charge sang City Administrator's Office. Magatala naman sang OIC ang alkalde sa nabakante nga peso head nga isa sa mga concurrent position ni Maghari. Si Maghari ang nag-resign sa tuyo nga magbalik sa private practice. Sa number 5, tatlo ka mga ngalan sa mga incumbent officials sa idalom sa United Negros Alliance ang nalakip sa shortlist sa mga ginapilian sa pagka-vice gobernador sa 2025. Inisunod sa kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga nagaserbi nga Secretary General sang UNEGA. Sunod kay Escalante, inibase sa ilangan na istoryahan sa pagsinapol sa mga opisyalis sang UNEGA antes ang barangay kag SK elections. Patag ni Escalante, wala pa man sang final, pero sa karon ang tuyo ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang mga magbalik na sa 4th District bilang congressman karon nga magatapos na ang termino sang iyang misis nga si Representative Juliet Marie Ferrer. Wala nalakip sa tatlo nga shortlist ang iyang ngalan sunod sa kay Escalante. Dugang pa niya, wala man nalakip ang ngalan ni 2nd District Representative Alfredo Marañon III. Bangod luyag sini nga tapuson man ang iyang termino bilang kongresista. Wala man sunod sa kay Escalante nalakip ang ngalan ni Congresswoman Ferrer. Sa Nobyembre 17, magasapuliwat ang UNEGA. The incumbent officials. Anyway, this coming 17, ma-meet kami ni Congressman 30. Okay. We will see kung anong next na meeting naman. Sa number 4, isa ka Iloy patay matapos nga mapilpilan sang bato. Patay 34 anyos nga Iloy matapos mapilpilan sa bato sa sitio Kamugao, Barangay Tambulan, Banwa Santayasan sa Negros Oriental sang Sabado. Sa investigasyon sang PNP, nagapangutkot ang bana sang biktima para ilubong ang bato bangod luyag nila magpa-extend sang ilang nga balay. Apang naguntat ang bana sini para magbakal sang kalamay kag kape. Samtang wala ang bana, ginpadayon sang biktima ang pagkutkot kag ginpaandaman na sang ila kaingod balay nga maguntat na. Apang nagpadayon ini sa pagkutkot tubtub nga nahulugan ini sang bato. Patay na ini sa makuha sa idalom sang bato. Ginausisa sang PNP kung may foul play sa insidente. Sa number 3, may siyampa ka mga banwakang syudad sa Negros Occidental nga wala pa makabayad sa mga manunudlo nga nagserbi bilang mga electoral board sa bago ginamang natapos nga barangay kag Sangguniang Kabataan elections. Sunod sa kay Election Supervisor Ian Lee Ananoria ang pagbayad sa honorarium sa mga manunudlo sa sulod pa man sang 15 dias humalin sang ginpatigayon ang piniliay. Nalakip sa wala pa maka-release ang honorarium ang Victorias, Valladolid, Moises Padilla, Himamaylan, Candoni, Kawayan, Hinubaan kag Bacolod City. Ang Castellana kung makahingabot maka-release subong nga adlaw. Patag ni Ananoria, gina-process na para sa siyam ka mga natungdan nga mga LGU ang releasing sang honorarium. May mga election officers sa natungdan nga mga LGU nga wala sang bond o kung may unliquidated cash advances rason nga hindi direkta mahatag sa election officer ang honorarium. Tigaylo sa Assistant Regional Director na sang COMELEC ginpaagi ang pondo. Suno kay Ananoria, may mo sini nga Miyerkules o Huwebes sila maka-release ang honorarium. May adtong nakatigayon na release sang honorarium sang Oktubre 31 pa. Sa yung mga election officers ni dapat nga agi sa ilang bayan. May mga unliquidated cash advance na silang iban. Iban walang band. So gipagi na kay Assistant Regional Director naman. But it's being as we speak, gina-download na sa sila. Kay banda di ang ano mo, Amon Ared.
So amo na yang gaagi siyang kwarta. So by Wednesday guro bayad naman na. Sa number 2, duha ka mga complaint affidavit ang nabaton sa COMELEC angod sa ginaalegar vote buying. Isa diri batok sa nagdaog nga punong barangay sa Bago City. Inisuno kay COMELEC Negros Occidental Supervisor Ian Lee Ananoria nga nagapungko man bilang OIC sang COMELEC Bago. Suno kay Ananoria, ang affidavit complaint angot sa alegasyon sang vote buying ang iya nga napadala na sa COMELEC Law Department kaina. Magluwas sini nga affidavit complaint may napadangat man nga reklamo sang vote buying gikan sa Banwa sang San Enrique. Suno kay Ananoria, magluwas sining duha lipud na sa iya nga ihibalo kung may napadangat naman rekta sa COMELEC Law Department angot sa alegasyon sang vote buying. Madamo sang reklamo sang vote buying sang tinalikdan nga eleksyon, pero suno kay Ananoria, mas labing ginahaylo ang pag-file sang complaint affidavit. Kung mapamatud-an ang vote buying isa ka election offense kag sarang mangin basehan sang pag-disqualify sa ginareklamo. I was hoping may ma-file gid sa complaint. It was asking everyone nga ma-file balatan eh. Sa akon sa Bago I have one. Looking forward ko sa law department kina sang aga nga may affidavit kidya. Hindi man ko ka-mention. Yes, winner. So hindi man ko ka-mention. Barangay captain pun. Yes, barangay captain. Against a winning. Among pagitong sa San Enrique. Yes, I think na-file na nila dito sa law department. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Empleyada sang Civil Registrar's Office ang ginreklamo nga nagsinuplad kag nagsakang tingog batok sa isa ka Bacolod noon nga nagaproseso sa mga dokumento para sa napatay niya nga himata. Ang pamuno naman sa among talatapan, nagsilingan nagubang mic sa window 3 sa ilang opisina. Among rason nga kung nga basi nagsaka ang tingog sang among empleyado. May report si Nico Delfin. Temporaryo nga nabakanteng window 3 sang Civil Registrar's Office sa Bacolod City Government Center kay inasang aga. Ini matapos ginpatawag ni Mayor Albi Benitez ang empleyada nga job order worker ginreklamo sang lalaki nga nagproseso sang death certificate sang iya nagtaliwan nga himata. Sa programa sang alkalde nga isugid kay Mayor, ginpalabot sang tagreklamo nga ginsupladahan siya kag gintaasan pa sang tingog sang empleyada. Ganiin sige daman nga ginmando sang alkalde ang pag-transfer kag pagpaidalom sa training sang ginareklamo nga empleyado. Hindi man magduwa-duwa ang alkalde nga kakason sa serbisyo ang ginareklamo nga JO. So far wala may nag-ako sa ila Wala. Sa duwa lang sila, wala may nag-ako. So that's why we need CCTV. Singgitan, wala ko sila ng akig, wala ko sa isa, etc. So, pakita ko CCTV. So possibly, what would be the action ni Mayor kung ma-determine na? Kung ano, yung job order pa lang kanina sila. So wala sila ka. Kasi hindi na pag-galing yung contract. Of course. Kaya yung ginapangita ito is really honest. Well, ang makabulig, perform sa mayo sa ating mga syudad. Hindi pa man mapatod sa pamuno sang Civil Registrar's Office Head nga si Attorney Ermilo Pauyon kung sino ang ginatumod nga empleyada sang tagreklamo amo nga iya man ini giliyaw niya ginapausisa. Gindugang man ni Pauyon nga sa natabo ang insidente sang nagligad nga Biyernes, nagaguba-guba ang mikropono sa window 3 amo nga posible nagsakang tingog sang iya staff samtang naghatag sang instructions sa tagreklamo. Daw kapila na natabo amo na. Siya man gyapon? I don't know kung siya man gyapon. In the whole day, ari man ko di. Daway man sang may komusyon na tabo. Di nga may nagtaas gid ang boses di or may nga untoward incident abi. Nga daw ka-unusual daw everything is normal malang sang last Friday. Except nga mo to, iskan ako gani ay was surprise nga nanawag si Mayor nga muna. Ginsiling man sang alkalde nga wala siya nagakulang sa pagpahanumdum sa mga empleyado angon sa paghatag sang maayo nga serbisyo, ilabi na sa mga nagakinahanglan kag nagatransaksyon sa BCGC. Mga gawin sang una nga hindi amo has to change. Ginmando man sang alkalde sa Human Resource Management Service Office nga magpatigayon sang training program para sa mga empleyado
para mapasanyog pang pagserbisyo sa pumuluyo. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, liwat nga pagsigabong sang kanyon ang nabatian sa Al 5 de Noviembre celebration sa Bago City. Aton inisaksihan sa report ni Romeo Subaldo. Nag-idas ang mga tao sa igadsang dalan sa Bago City para saksiyan ang liwat nga pagsigabong sa mga kanyon. Kada sindi sang kanyon, amat-amat nga nagapahigad ang mga tumalanaw. Kag matapos sa mabaskog na sigabong, may mabaskog man na pinalakpak. Ini sa ika-125 nga anibersaryo sa Al 5 de Noviembre sa Bago City. Minundom sa syudad ang pagkahilway sa Negros gikan sa mga Espanyol bangod sang ginpangpintahan nga mga amakan nga daw kanyon kun tulukon nga ginpangunahan ni General Juan Araneta. Sunod sa kay May Ann Fortus, ang Senior Tourism Operations Officer sa syudad, ang pagsigabong sa mga kanyon nanging simbolismo na sa pag-uswag sa Bago City. Ining ika-25 na nga tuig sa pagpatigayot sa sigabong sa mga kanyon. And it was where also the point, terminologies, concept of the city of Bago ginakwa naton when we say booming Bago City. So ara na siya sa amon nga jingle, mabatian nyo, beautiful Bago City, booming Bago City. So it connotes the role of the Al 5 de Noviembre in the heritage and culture of the Baguenhons. Bagluwa sa sigabong sa mga kanyon, may fancy drill competition man kagipasakupan sa mga estudyante gikan sa nagkalain-lain ng mga eskwelahan sa probinsya. Nanging kampyon ang Enriqueta Montilla de Esteban Memorial High School sang Banwa sang Pulupandaan. Naghalad man sa mga bulak ang mga opisyales ang bago sa estatwa ni General Araneta, pati na ang iyang mga nagapabilin ng mga himata. Barb, mo gali ko no Barb, dara na naghalin ang term nga booming Bago bangod sa pag-boom, paglupok sa mga kanyon. Literal nga pag-boom. And of course, syempre, booming din marumi yung Bago City na. Oo. Congratulations ng Negros Day. Happy Negros Day sa ating tanan. Kaagam itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalog ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansya kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magpalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.